Patay ang hinablos matapos ginlabo sang iya tiyo nga pakaisa sang iya iloy sa sitio San Judas, Barangay Nueva Union, Pasay City sang gabi Nobyembre 26. Ginkilala ang biktima nga si Gerardo Soberano Jr., 44 anyos, kag ang suspect amo naman si Celedonio Beloria Jr., 56 anyos, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Kapitan Gerardo Soberano Sr., amay sang biktima, ginpahayag sini nga gingadtuan siya ni Ralph Dominic Beloria, bata sang suspect kagin pahibalo nga nasapuan sini ang iya pakaduha sa likod sang ila balay nga wala na sang kabuhi. Suno pa kay Gerardo Sr. nga nakibot ini kun nga anahimo ni Celedonio nga patyo ng iya hinablos bangod wala man sila sang dumtanay kag maayo man ang ila pagtamdanay sa isa kag isa sa diin dira pa nagatulog ang biktima sa balay sang suspect. Sa panaysayo ni Ralph nga nakita niya nga wala na ang karabaw sang iya pakaduha, rason nga gingadtuan niya ini sa balay sa mga Soberano kag ginpahibalo. Samtang nagalakat, naghambal naman si Gerardo Jr. nga indi na pagpangitaon ang karabaw bangod nga magamatumato lamang ini nga magbalik pauli. Nagdiretso naman ang mga ini sa balay ka suspect sa din ila na abtan si Celedonio nga nagainom kag ginhagad ang biktima alas 8 sang gabi Nobyembre 26. Naguna naman sulod sa balay si Ralph kag nagtulog kag wala na ini nakabatyag sang hitabo. Apang sa iya pagbugtaw alas 3 ang kaagahon Nobyembre 27, nakibot ini nga may dugo na sa semento sang ila salas halin sa sulod sang kwarto sang iya utod nga babayi. Mga ka-K5 sa ini nga kwarto posible nag-umpisa ang krimen, no? Kay kung makita naton mga ka-K5 ang may-ari pa na di sang gintrapuhan sang pamilya sang ginapahayag nga suspect nga naglabo patay sa iya lang man mismo nga hinablos, mga ka-K5, no? So according sa bata sang suspect nga si Sir Ralph Dominic Beliora, 22 anyos, nakita niya alas 3 ang kaagahon Nobyembre 27 nga may dugo nga halin diri nga nagailig, no? Pag kung makitaan may mga bakas pa sang dugo mga ka-K5 sang victim nga si Gerardo Soberano Jr., mga ka-K5. So according sa kay Sir Ralph, ginsundan niya dito sa may kwarto hasta diri sa salas nga agi sang dugo mga ka-K5 pagadto ya sa likod sang ilang balay kag sang pag-abot niya diri sa may likod sang balay nila mga ka-K5, diri niya na nasapuan ang ining iya pakaduwa nga si Soberano Jr. nga nagabarikutot kag wala na yasang kabuhi mga ka-K5. Gilayon naman nga nagpalagyo ang suspect matapos sini ginhimo ang krimen, samtang porsigido naman ang pamilya Soberano nga magpasaka sang kaso batok kay Celedonio. Live diri sa syudad sang Pasay, ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.